everyone. Basta ko dito sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 3 to 15 sa versikulo 8. Ang pulong sa Ginoo nagahambal bilang apostol nga amo ang bugay sa Diyos akon. Ginambalan ko kamo tanan nga hindi kamo maghuna-huna nga daw si sinogit kamo. Kundi, huna-hunaon ninyo sing husto kung ano ang inyo mga abilidad sunod sa pagtuo nga ginhatag sa Diyos sa inyo. Kay kung paano nga ang aton lawas may madamo nga parte, kag ang kada parte may iya nga buluhaton. Kita nga mga tumuluwa mo man, bisan natuod nga madamo kita, isa lang kita sa lawas sa atong pag-iusa kay Kristo. Kag nag-alangot kita sa isa kapisa. Kag tungod nga ang kada isa sa aton may iyang abilidad nga nabaton sunod sa bukay sang Dios, gamiton ta ining ginhatag niya. Kun may ginahatagan sing abilidad sa pagsugid sa mensahe sang Dios, gamiton niya ini sunod sa iya pagtuo. Kag kun may ginahatagan sing abilidad sa pagserbisyo sa isa katawo, dapat magserbisyo siya. Kun sa pagtudlo, dapat magpanudlo. Kun sa paglaygay, dapat magpanglaygay. Kun sa paghatag sa mga imol, dapat maaluwan niya manugatag. Kun sa pagdumala, magdumala nga may kapisan. Kag kun sa pagbulig sa mga nalisdan, magbulig nga may kalipay. Ang Diyos magapakmayo sini nga mga pulo. Ang atong topiko mga abyan is about resilience. Sino bala sa aton ang wala na kay balo kag wala na kay insindi sang gitawag o kon pulong nga gitawag resilience? Aton ni baloon ining pulong resilience. Sa masimpleng pag-intindi, ining gitawag nga resilience is ability of a person to adjust to or recover readily from illness, adversity, major life changes, and etc. Kung paano ikaw magdala, paano ni mo dalon ang imong kabuhi sa time nga ara ka sa kabudlayan, sa time nga ara ka sa problema, sa time nga ara ka sa kapitpos, mga abyan. Paano bala nimo gindala ang imong kaugalingon sa sina nga mga trahedya, sa sina nga mga sirkumstansya sa imong kabuhi? So may pipila kita ka mga punto karon nga atong pagapamalandungan about sining gitawag nga resilience. Nga dapat bidgali naton ibaluon katunon, kag-intindihon, ining pulong nga resilience, kay man hindi kita exempted, hindi kita excuse sa mga sirkumstansya nga nagaabot sa kabuhi sa isa katao. Tanan kita makaagi kag makaagom sa gitawag nga problema, sa gitawag nga mga nagkalain-lain nga mga trahedya. So now, paano nimo ina gindala? May nag-abot nga mga trahedya sa imong kabuhi, amo bala ini ang nakapabalabag sa imo? Amo bala ini ang nakapaguba sa imo sa pagpangalagad sa Ginoo? Amo bala ini ang kabangganan na kung nga naghalin ikaw sa pagservisyo sa Ginoo? No, mga abyan, ining gitawag nga resilience. Hopefully, and we pray nga imo ini mahangpan, imo ini maintindihan. Agod nga sa gihapon, ang imo nga pagpangalagad sa Ginoo hindi maapektuhan kag hindi ikaw makabiha sa pagpangalagad sa Ginoo. Motivations of a resilience. Akon iniisir sa imo, agud nga imo ini mahibaluan. Tatlo ka mga punto. Demo. Ang una is ang letter D, divine calling. Ang ikadua is kitawag na ministerial capacity. Ang ikatatlo is kitawag na organic colleagues. Ining gitawag nga divine calling, mga kautoran, dira sa verse 3 nga ato nakit-an nga every calling is by grace. Ikaw gitawag sa Ginoo, ikaw gibutang dira sa Ginoo, gibutang ikaw sa sina nga trabaho kay man nakaibalo ang Ginoo nga masarangan nimo. Everyone has a calling, right? That is why nga aton ini intindihon kagibaloon, agot nga hindi kita maulahi ining gitawag nga everyone who is called must have sound judgment, and every sound judgment must be based on humility and faith. Kag sa sina nga mga trabaho nga gibutang sa Ginoo sa imo, paano man nga klase nga mga trabaho nga gihatag sa Ginoo sa imo, may ara dira mga kauturan judgment. No, sa paghukom sa imo nga pagtrabaho, ano bala ang imo maipakita?
ano bala ang maayong nagihimo nimo sa panahon nga ikaw nagtrabaho? Ano ang mga manami, mga na-accomplish nimo nga mga bagay, nga mga butang nga nakabulig sa imo kaugalingon, nakabulig sa palibot, nakabulig sa Ginoo, mga kauturan? Your divine calling, it is a proceeding directly from God. It is supremely good. It is a mark of the highest degree. So nakaibalong Ginoo nga masarangan nimo, makaya nimo. That is called divine calling. Secondly, mga kauturan, your ministerial capacity. Verse 4 down to verse 3. Ang gitawag nga ministerial capacity, amo ini, may mga function. Right? So every one of us, may ara ang ginatawag nga abilidad or ability. Amo ini ang mga bagay, amo ini mga butang nga makabulig sa imo or mga capacity sa time nga ikaw nagtrabaho. Sa time nga ikaw nag-work, especially dira sa imo. So kung ano ang imo nga function, amo lang ang imo himuon. Amo lang ang imo trabahoon. So sa likod nga kulong, hindi ikaw makahimo or maglaps sa mga utang, sa mga bagay na hindi dapat para sa imo. Nga hindi nimo trabaho. But dumdumo naton. Appreciate your uniqueness. Kada isa sa aton may ara, unique. Right? So being the only one, waya sang may makapareho sa apon. Waya sang may makapareho sa imo. Pero kasi sino? May ara ikaw originality. So masubo lang mga abyan, ay kung may makita kita na dumas maayos sa aton, nagkakaubos kita. Nagaka-discourage kita. That is wrong, mga abyan. Dapat nga ipakita ko din natin kung daw ano pagit ang aton nga uniqueness. Right? Ang aton nga mahimo. Ang imo nga ikaw or ako. Ang pagka-ikaw, ang pagka-ako. And then, ang ikatatlo is your organic colleagues. Mag-isigot ganit kita sa kitawag na organic, pure. Diba? Wala sing simpuk. Ikaw, amo ikaw. So, ini gitawag na colleagues, mga katunan, or muna siya ang gitawag na kaupod, or associate. It implies you are part of a whole. Bisan pa, nga amo na lang imong nga capacity, membro ka gihapon sa lawas ni Kristo. We are the members of the body of Christ. Right? Bisan pa, nga may makita kita nga wala siya sang may nahimo, but membro sa gihapon sa lawas ni Kristo. It initiates for interdependence instead of being dependent upon one another. Right? So may ara ikaw pagsali. Yung gitawag natin nga counterpart. May pagsalig ikaw sa iya. Or may ara ikaw pagsalig sa ako. Nagasalig kita sa isa kag isa. So, amo ini siya ang motivations of resilience, mga abyan, divine calling, and then ministerial capacity, and organic colleagues. And as 2 Timothy chapter 2 verse 2, it is a practical takeaways on ministerial network. I would like to remind you, just be submissive to your leader. Dapat mag-submit di kita sa nakataas aton. Sa aton nga leader. Be cooperate with your peers. Hindi pwedeng sa pag-isa, waay sang unity. Importante kayo ang pag-isa. So sa pag-isa, dapat mag-cooperar. Diba? Hindi man na mag-isa kung hindi mag-cooperar. So, cooperate with your peers sa mga kaupod. No? And then lastly is be a model to your followers. Away sa iban nga basulon, kundi ka lang mismo. Kita lang mismo. Kung hindi kita submissive sa atong leader, hindi ang leader dapat basulon. Ikaw mismo. Right? Kung hindi kung cooperative,
wa isang iban nga basuron kundi ikaw mismo. Kung hindi ikaw modelo sa imong mga followers, hindi ang followers ang imong mga basuron kundi ikaw mismo. So now mga abiyan, ato na ibaluan, kag ato na kitang diri, you must focus on your circle of responsibility. So kung ano lang da ang gitahas sa Ginoo, na butang nagipatrabaho sa imo, amulan ang trabaho ah. Amulan ang himo ah. Hindi ka na maghimo sa hindi nimo trabaho. So focus on your circle of responsibility. Kay man ang Diyos mahimaya, ang Diyos madayaw sa imo nga mga pinahimo. God bless us all. Thank you so much.